Bombo Business News. Ginanunsyo sang fuel retailer subong nga adlaw sang Lunes ang panibag-o nga pagtaas sang presyo sang produktong petrolyo. Ini na ang ikatatlo nga semana nga sunod-sunod nga pagtaas para sa gasolina, samtang ikalima naman nga semana para sa diesel kag kerosene. Yari ang final price adjustment. Sa gasolina magataas sang 40 centavos kada litro. Sa diesel magataas sang 1 peso and 40 centavos kada litro. Sa kerosene 80 centavos kada litro. Mangin epektibo ini buwas nga adlaw sang Martes, Enero 27. Sunod sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, ginalauman na sini ang paggulag sang presyo subong nga semana bangod sa tensyon sa Greenland kag ang positibo nga pananawan sang demand halin sa China. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ang ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines o CONBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa subong nga hapon. Magabalik ang transaksyon na buwas nga adlaw. Para sa aton, latest nga reference rate, 58 pesos and 97 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 7 pesos and 57 centavos ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar, 46 pesos and 49 centavos ang baylo sang isa ka Singaporean dollar, 15 pesos and 75 centavos ang baylo sang isa ka Saudi Riyal, kag 70 pesos and 7 centavos ang baylo sang isa ka euro.